pag amo na hindi na madula, hindi na suggest niya mag-sinkak, di ba la? Pero kung sa mga nadulaon, kayo nalimpyuhan ang imong airways mo, no? Haklo, mainit na sir na mainit ang kaya mo iya nga ipaaso sa imo kaugalingon. Sige na trangkaso, hilikoton niya sa mga sinang una pag man na iya nga mga panimad-on or panimad-on or naandan sa atong sini mga katigulangan nga napanugli manamon ng mga kabataan pakadto man sa inyo ng mga kabataan gusto mo mga kabataan kabulay sa nga papatihon sa mga nagapati pasalamat kay nga makabulig din na sa inyo ang nagsimba pagid para mag-agwasa ang balahas no ang balahas ninyo ang init sa lawas ninyo okay na naula na sa Manila sa aton na okay kabulig-bulig man ina pero sa nasiling na naton amuna bala kay nga ang pagpahalong gid sa aton especially sang tag sa iya naton ka mga gobyerno lokal kay sa record naton diri sa Banwa sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa karon pila na when we say 3 digits na ang COVID cases isang nagliligad nga dapat salamat kita tagduha lang di labot isa kagatos subong sobra na isa kagatos na si ara man di hapon ang ato mga opisyal sa gobyerno sa pagpahanumdum sa ato no ang paghalunggid especially nga karon nga panahon ti nagkambyo ang klima tig-tulugnaw tig-ululan tig-balagyo naman ini nga panahon ang paghalunggid kinahanglan ang mga kabataan hindi pagpabayan iya nga maghagay sulay sa talitsi or sa ulan kay nga baw kung hila naton gani hindi na naman naog iya dira kung di ka mo matapod tanan hindi maubos tanan di makungkisa misconception man bala na masalaan pa inaana tanan sila din pang kaso ilabel ala tanan sila o ang ilang experience may maka-report karon amo gid ina na pero kung pamatsagan ninyo ang sintoma bala ang mga nabatsagan ninyo sa inyong kaugalingon hindi ka mo magkahadlok no sa pagpa-check up gid iya sa doktor or ano para pahibaluan kay kun taguon kabudlay madasig ang paglapta ha mga anak ha yes Tita Wilma mga senior citizen ano na kamuda sige out the night kita samtang ara lang kamudera kay tika balungan si Tita Wilma nagapulo pa huway kamong subong kay ti panyaga anong pamahawon ko pumisaging da nga tabato na gani saging iyang tanukon ang gulang nagagaw-agaw na ang iyak ang kabagna sa balabag na nami na tanungkon or kamuti kahoy or mais kung may ara ting iba naman ba or luto linugaw nga something hot ang ordinaryo lang ang pagluto ang ara lang da para may saluhan lang di ba la so relax lang ka modera ano pa itong nabatian kuman kag nabatian man nato nga balita ining manahanungod sa face-to-face classes nga ini mamangkot lang ko sa mga ginikanan kung if ever din man na ma-qualify ng eskwela sa inyong kabataan, okay lang yan sa inyo. Doon mo na bala. Pero ang kabalaka, bala sa atong bilang ginikanan nung hindi siya madula. Ang kabalak, kagahangawa para sa isa ayong lawas ng atong mga kabataan. Ito yun. Okay, ang aton anay pilaman ka mga update sa atag tanay tawi ang update sa pag-asa na parang sa amon diya bala sa Bacolod, syempre magal-umon lang ang kalamitan, pero masanag man, magal-umon lang. May ara lang panilagsan nga pagpanapulo panalithi na kapag sininga kahapon na, maka-experience man mo na pag-ulan, okay lang ina. But anyway, di ina si Kiko, di ina si Bagyo, Kiko. Katapusan siya nga nasiplatan, kay ina mga alas 10, no? Sininga adlaw, biyernes, nasiplatan si Kiko ang iyagid sentro sang mata. Sa 220 kilometro sidlangan amina na sidlangan sang Kasiguran, Aurora. Mas pagig siya nga nagbaskog na samtang ara siya nagausoy kag nagapreparar iya sa paglaslas sa extreme northern Luzon. Ina nabasi man sa weather forecast sang pag-asa. No? Kag katapusan nga nasiplatan ang mata, no? Na-mention mo na natawi, ang hangin din ni Kiko. Ang porsa sang hangin ni Kiko, 195 km per hora malapit sa sentro. Pag madlos naman nga nagalabot sa 240 km per hora.
Ang iya sinidireksyon pa nakatundan, no? Nakatundan, aminhan nakatundan, silingon west, northwest ang iya sinidireksyon. Kada sigon, sa iya pagulag, na 20 kilometro por oras. So bantayan na ito nina kay magawas-was ini siya, no? Sa Babuyan Island kag sa Batanes. Dabot silingon magadulot siya sa mabaskog nga pagbubus ang ulan sa Northern Isabela kag sa ibang nga bahin sa Cagayan. Kaserangan naman tugtog mabaskog man nga may panalagsa nga pagbubo sa mabaskog nga ulan ang ma-experiencehan sa bahin sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Northern kag Central Aurora kag nabilin nga bahin sa Cagayan Valley. Kag sa ato naman, no, padayon man nga pabaskugon ni Kiko ang habagat. Amo inang rason nga magadulot sang monsoon rains diri iya sa ton sang habagat maka-experience kita sang mga pag-ulan sa bahin man sang nakatundan sang Southern Luzon sa aton diri sa Western Visayas sa masunod nga 24 oras ina tungod sa habagat ya, no? So ginbatak naman ang mga tropical cyclone warning signals sa pila ka bahin sa aton pungsod tungod sang bagyo. Pasalamat kita diri, no? So ang atang ni Tito We kay nakabatak na ang pag-asa sang tropical cyclone warning signal number 3, no? Sa extreme northeast nga bahin sang Cagayan. Sa silangan nga bahin sang Babuyan Island. Na ina sila nga mga lugar, tatlo ni sila mo sa bahin sang Cagayan, Santa Ana. Sa bahin naman sa Babuyan Island, Bidakis Island, Camiguin Island, Cagbamusan Island, signal number 3 sila. Paangot sila, si makahalalit iya, no? Makahalalit nga typhoon force winds sa masunod nga 18 oras ang ma-experiencehan sa amo iya nga mga lugar. Pero wala man ginadula sang pag-asang posibilidad nga magalandfall si Kiko sa aminhan na silangan nga bahin sang Cagayan. Kag pwede gihapon nga magabago ang track forecast ni Kiko. So kung amo inang tuno sang pag-asa, kung sa mga kanta pa, dapat din i-monitor naton ang dalagan sang panahon tungod sa posibilidad nga magabago ang iya sinipagsinag, no? Kabay pa nga hindi na lang kag magagwa na sa bala, no? So actually, kung makalabot na siya sa extreme northern Luzon, pagwa, magahulag pag ini siya mo pa north, no? Ini si Kiko, buwas tugtog, Domingo sang hapon, kag may posibilidad man siya nga magalandfall sa eastern Taiwan o kung magtabok na siya sa coastal waters, dito na lang siya. No? Dito na lang siya. Hindi man nga itulod pa siya sa Taiwan, kag dito dito na lang siya sagwa sa Philippine Area of Responsibility. Kag nakita man siyang pag-asa, kag sa ilaman forecast, na magagwa sa Philippine Area of Responsibility, si Kiko sa Domingo sang hapon o kung sa gabi man. Amo na siya nga atong sini-update kay Kiko. Kita diri iya pasalamat lang anay ki. So salamat kita sa dako. Bisan paano, no? Okay, Tito Wilma. So saylo kita sa update na to nga iba na tungod sining COVID-19 kung ano mga epekto sini anong mga nalitan sini o kadamo na kag sa karon sa nasiplatan man ni Tito We nga balita may pulo na ka mga volunteer doctors alin sa Department of Health ang nag-resign na sa PGH or Philippine General Hospital. Sa pihak isang sitwasyon na full capacity ang hospital tungod sa pagdamo sa mga pasyente sa COVID-19. Wala din mentionar sang spokesperson sa PGH na si Dr. Jonas Del Rosario ang rason sa pag-resign sa mga doktor. Pero siling niya sa iya pagtanaw, nabugatan na sila, no? Sang tama na balakadako or kabugat sang workload nga ginahatag sa ila na sila niya may posibilidad nga nakapoy na, iba naman nagmasakit na
Amo nang ginatanaw sa kakadamo. The truth of the matter is that they can probably be earning more if they just have less work. Higher pay outside. Kasi makita na mo, nakapoy naman sila. So, amo na ang aton dapat mantan-awon. Kinahanglan si gihapon nila nga, si Lini Del Rosario, kinahanglan si gihapon nila nga isira ang pila ka mga non-COVID facilities tungod-sunod sa iya. May posibilidad nga magabukas pagid sila iya, sang dugang pagid nga mga bed. Nga sa diin, nagakinanglan pa sila subong sang dugang pagid nga supply sang oxygen para sa mga pasyente. Hay ho. Pinag-mobilize man sila sa mga health workers halin sa ibang departments para sa pagbulig, sa pagbulong kang mag-atipan sa mga COVID-19 patients. Pero nagaako man siya nga hindi inatuman. Ginakulang gihapon kami. Ti amo na mabulubudlay sa karon nga amo na kitaya pasalamat kita na safe kita, mayong pamatyagan naton, mayong lawas naton, amo na aton kontribusyon para mapahagan-hagan initanan kag maluoy kita sa aton mga health workers. Maluoy kita sa aton mga health workers, sa aton mga frontliners. Magsunod kita sang dapat naton man himuon. Kag ari makabulig pagid ni sa aton man nga mga faithful, sa mga Catholic faithfuls, kaya ang simbahan Katolika nag-launch sila sa mobile app para nga matagan ng sabat ang new normal sa pangamuyo. Isa ina ka Faith Watch app nga tawag nila Faith bala na pagtuo, Faith Watch app. Sa diin pwede ka makatanaw, pwede ka mamati sa mga misa iya nga ginapatigayon sa mga simbahan Katolika. So gamit ang Faith Watch app na pwede mo na pangitaon sa smartphone na so pwede mo mapangita sa smartphone mo ang pinakamalapit na simbahan. Babalaan mo man ang mga oras ng misa sa among church, kag yes, makaupod ikaw sa mga araya nga naka-live stream. Pwede man ikaw magbasa sa mga gospel reflections, balita sa simbahan, kag pwede man ikaw makapadala sa mga mass intention sa among app. Sunugan sa Media Office ng Catholic Business Conference of the Philippines nga ara sa likod sang amo nga proyekto, tuyo sang amo nga app nga mabuligan ang mga Katoliko nga mangin active sa pagtuo kang mainganyo man ang mga hindi diboto. Kalakip man sa Cebu City, kaupod Manila sa pag-develop sang apps among Aeropagosa Communications Incorporated kag ang Heart of Francis Foundation. Plano nila nga i-update ang mga app para nga madala ba lang schedule sa mga sacraments kag pagpangamuyo sa Holy Rosary. Kag pwede i-download inang Faith Watch app na ina sa mga Android kag iOS nga iPhones. No? Okay, alas 2:08 na Action Radio Philippine Standard Time. Gamay lang gid kay naka-mention pa about Pope Francis dito sa Vatican City. Nagkadto siya sa duwa ka prisuan sa Italy na nag-ano po siya tawi, nang hatag lang siya ice cream. Na 15,000 ka mga ice cream. Amo nang ginhambal sa charity office ng Santo Papa nga gindala mga ice cream sa duwa ka prisuan sa Regina Coach Jail sa Tiber River kag mas bag-o iya nga Rebidia Prison sa Guasang Syudad. Why sabihin mo isama ni naka indento mo dito na yun na sa showbiz chika naton ba ate abi ko kung ano gin man ang ni Gretchen Barreto sa early nga pamaskwan din mo iya ino nang hatag siya bulig sa mga pareho niya nga mga artista. Nang hatag si Gretchen na mga groceries kag bugas sa mga showbiz celebrities nga na yes nakabaton man sila si Kalwan niya din pasita kay tidamo sa iya blessing nga nabaton mo. Nakabaton si Ay de las Alas, si Jelly de Belen, si Aiko Melendez, Candy Pangilinan, si Arnel Ignacio, si Inday Garut, kadamo, gali, pagid sa ilaw. Kag may ara, pagid ka mga production staff ng Pilaman ka TV shows, ang nakabaton sa ngayong panghatag silingan isang iban, no? Tintrano pamaskwa ina ni Greta sa mga showbiz workers. Pasalamat man na niya sa tanan, no? Sagata na mga blessing silingan isang iban, ngatan ni sana all. Pero ginapasalamatan nila ang ginhimo man ni Gretchen kay dako ina nga bagay para karon sa panahon sa pandemic kag suno man sa ila
ano mo tawi mo inang damo man sa mga taga showbiz subong nga suffer, di ba, damo man ang nakatuhan. So sila lang inasang atong sini nga mga updates nga nadulong sa inyo man karon nga adlaw o sa aton anay dira mga kauturan ang aton anay produkto sang Dr. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awa nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main naman-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, Chimpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station.
Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi nga balita, dira mahibaluan sang among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw na pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio. Dear Tita Wilma, ang kabuhis ng tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubok, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang aton sinisander karon nga hapon isa ini kailoy nga nagaproblema sa iya bata, na
napatawag siya kay Grace. Ang mensahe ni Grace sa This Is My Life nagasiling, kumusta lang sa imo, Tita Wilma? Pasensya lang. Pero gusto ko man ini pangayuan advice sa imo sa This Is My Life. Sa tanan nga nagapamati, maayong adlaw lang, taga Negros Occidental man ako. Kita hindi lang palihog pagbasaha ang akong tudtuod nga ngalan kag account. Okay, no problem. Tawga lang ako kay Grace. Problema ko na tungod sa akong bata nga lalaki, nahalin sang gamay pa, masinulungdon ini nga bata kag mabuot. Pero, gulpi lang nagbago ang batasan. Tita, single mother ako. Hindi na ko magpamana, pero hindi man ako gusto na magtigulang nga nagaisahanon sa balay. Ang bata ko, just 7 anyos na. Sang natalupangdan ko ang pagbago sa iya batasan. Nalulong siya sa barkada, kag hindi na siya gusto mag-eskwela. Abi mo ta, termina siya honor student sang una. Halin elementary hasta first year high school. Pero, gulpi lang nagbagong iya batasan. Sang makabarkada siya diri sa among lugar. Hindi ko na siya matudluan. Tungod, kabalo na siya. Magsabat sa akon. Abi ko anay, ako ang maswerte. Tungod, mabuot kag masinulundon ang bata ko. Kag tungod, maalam siya. Isa ka kinaiya nga nadula sa iya sang soltero na. Amos inasubong ang akong problema. Ito Wilma, anong maayo ko nila himuon sa iya. Ari lang ko nagapamati. Salamat, kid. Grace. Okay. Kay Grace. Sa imo, Grace, maayong hapon, madamo gid nga salamat. Sa imo man pag paambit, no? Sang nagakatabo sa kabuhi, mga para sa imo problema na. Yes, problema na gid man. Pero, ang mahambal ko gid lang, ang mga pagbago sa kabataan, hindi lang sa kabataan, kundi sa atong tanan, hindi na malikawan. Ha? Ang pagbago, hindi ina malikawan, tungod ang tanan sa kalibutan, nagbago gid man, patag sa kapagpitik sang orasan pagligad sang inadlaw. Bata naton, yes, basta gamay pa na notice sa mga iloy, sa mga amay, halin sa gamay ka namin, isang imo bata nga masilimbaw ka namin, isang bata ta, namin sinulindon. Do, okay lang, asa sa pamayo, asa sa kaladtuan, kundiin, ara na hindi magbiya sa inyo. Pero pag dalagko na gani, kag may buot na, una-una lang masunod, hindi na magdungan, asa sa pagsuksok sang bayo, kung hindi nila magustuhan, hindi sila magsuksok. Diba? May ara na notice nila mga iloy, mga amay, na may ara nga amo ni tani tre bagay sa imo to ko, hindi na amo na nga hindi ka na magbakal kung wala siya kag hindi niya magustuhan kay kanugon lang. Amo ina mga pagbago nga nakita naton. Kag isa sa mga factor na makapabag-o man sang tanan, damo mo na ang palibot, ang environment sang bata, ang edad sang bata, ang gender sang bata. Ano pag Tita Wilma, ang iya mga makilala nga mga klase sang kabataan sa palibot kag maupdan. Sa eskwelahan, yes, may ara pag influences sina, di ba? Waay malain kung magbarkada ang bata naton, basta makita bala naton nga mga maayo man nga mga kabataan. Kaya syempre pa-inchindihon man naton. Pero subong
Kag hindi gina nato mapunggan in the grace kay nga bisan sa maglantaw sa social media, sa internet, di ba? Isa ina kadako nga impluwensya man sa kinaiya sang aton mga kabataan nga kung hindi naton magiyahan, yes, so ako yakita ko na experience na ni Tito. Si hindi na sila madala sa puwersa, hindi ka na sila madala sa away. Kung sang una, ang ginikanan masunod, subo ang kabataan masunod, pero kinahanglan, managiot gid ta kag ma-explicar sa ila ang tanan. Mapabat siya gid naton sa ila ang husto kag hindi husto. Kaya hindi man na sila mag-untat kung hindi sila maka-experience na ito tuod dali itong hambal ni papa ko, ni mama ko, ni tita ko, ni tito ko, di ba? Pero sa nakita natin sa sitwasyon mo, since single mother ikaw, tandaan mo, magsiling tagani pamilya, way ka niya plano mo, di ba? Nga kung let's say kung may mga liyag sa imong paano mamana, iti gusto mo, bata mo na lang na ang imong kabigang pamilya. Hindi mo naman say family grace. Ang ginuunay na gambay yung siling pamilya. Kasi ang pamilya may amay, may iloy, may mga kabataan. Importante nga may mother figure sa sulod sa isa ka pamilya, may father figure sa sulod sang isa ka pamilya, kaya nga alain niya ang iloy magdisiplina kumparar sa amay. Kaya ang amay iyaw tag one word lang na iya. Ang iloy ya, masiling ka tindugan kung hambal ko, galunay iya. Lain ang balsagong sang iloy. Tuod din na iya. Gusto mo man tindugan na magpakaamay sa bata mo, pero hindi, laing siya ang amay sa pamilya. Kaya ang amay, among nagisimo sa mga major decisions sa silid banay. Upod ang iloy, di ba? Amo na. So, feeling ko lang na iya, kung since na pamangkot ka, pangayo ko sa advice ng titiwiting akon man, ang akon man din. May ara, balatsagon ang bata mo sang pagrebelde. Or kahisa sa iban ng mga kabataan na makita niya na may amay, may iloy, may utod, hindi na upod-upod. May utod nga awayon, may utod nga masyiran niya sang iya sini nga mga problema o anuman nga mga kakatabo sa iya. Kaya nga abot lang yan, man na sila mag-open sa aton ng mga ginikanan mula. Kapita ko yung seryoso, kabi nga klaseng ginikanan. Kasi, no, pero sa ako, wala din. Pero sa kaso mo naman, hindi na mabago ang sitwasyon mo in thy grace. Kaya nga, imo desisyon, hindi ka na magpamana, kundi maging single parent ka lang. Kaya madimension ang imo edad mo. Amo na ng kalibutan sang bata mo. May kaugalingon na siya nga kalibutan. May ara na siya ya. Gani, budlay na bag-ukon ang iya kabuhi. Budlay mo na siya bag-ukon. Hindi mo na siya kung sa mga sangas ang tao, budlay na balabalion. Na, ang himuon mo na lang, hilot-hilot na lang. Hilot-hilot paagi sa maalumanay nga pag-istorya, ambal, guidance sa iya, pagpa-intindi. Hindi na nasubong yan natin malikawan sa mga kabataan na hindi magsabat. Kaya masabat din na sila tugtog sa mainog sabat sila. Sa una, kita magsabat sa ginikanan, dasidyang mata, gapisik, may galupad pa, di ba? Pero, sa kabataan, subong hindi. Kung pwede pa lang magsabat sa inyo, okay ka na, okay na nang hambal mo, pwede ako naman, di ba? Ang tanan subong hindi tayo madala puwersa ang kabataan kundi sa maayo nga pagsugilan nunay. Kung kisa ado masurrender ganat ka na gani sa ila. Pero bilang ginikanan hindi naton ina mahimo. Especially ang pag-atipan sa ila. Kay nga wala man na nila gin gusto mo kay tikit ng ginikanan, wala man naton gin gusto nga mag-amo ng bata. Sa importante is na himo naton ang aton papel bilang ginikanan sa ila. Amay kag iloy para sa ila. Oo, kinanglan nila kita sa pag-mold sa ila tugtog nga magdako. Pero mag-amo na gani nga stage sang pagtubo sang kabataan,
makadesisyon na sila sang ila kaugalingon nga wala kita. Ang pagpa-intindi na lang naton sa ila nga kung sala man ang ila desisyon, wala sila basulon. Kay ti ila gustuhanan ila. Choice na nila sa ila kaugalingon, hindi na naiyanat. Why nataari na lang tayo in the grace. Hulat na lang kita. Pamo ka na bila. Hulat kita. Kung tuksoon ka nga anong maayos mo. Sorry, makabati ka sa ila. Sorry, ma, or sorry pa. Kasi wala ko namati sa inyo. Nan. Ma-appreciate mo naman na. Importante nga bisan paano may nabilin pa nga maayo sa mga gintudlo mo sa kabataan. Kaya in thy grace, ipangamuyuan mo gid. O dun mo gid ang bata mo sa pagpangamuyo. Bisa nasakitan ikaw, hindi ka magkataka sa paghatag sa iya advices, hindi ka magkataka sa pagtudlo sa iya, paagi sa diplomasiya, hindi sa pakusog, hindi man sa kagahod, kundi sa maayoman. Ha? Ina lang natugda ni Tita We sa inyo. Amo nang gid ina mahatag ko sa inyo. Maangkon kag mahimo mo ina kon ariho kag ara siya. Ibutang mo gid sa pagipusuon mo kasi imo pamintaron. Itagaan niya gid ka sang mabugnaw nga balatsyagon. Kag duga nga paghangop sa imo anak. Grace, salamat din. Salamat din. Okay. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:31 na. Relax lang ha, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sang sila naton ka mga commercial. Manamyaw anay si Tita We, no? Manamyaw anay si Tita Wilma sa iton man dira mga kauturan, mga palanggan naton nga mga tagpalamatingan nga upod sa iton sa sininga hapon. Yes, dali lang gid. Ara dira si Hil Javier, mayong hapon Tita We, keep safe always. Have a great day. God bless us all from Kuala Lumpur, Malaysia. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Yes, Ma'am. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet my eldest son, Reverend Father Brethen Rai. Brethen Rai, or Father Bong as fondly called. Gamala on his 42nd birthday today. Thanks a lot. Stay safe always. God bless and more power. Yes, Ma'am. Thank you, Gid. So, kay Father Bong Gamala, no? Happy 42nd birthday sa imo. Halin sa imo, dear mother. Kagalin man kay Tita Wilma, halin sa amon sa Action Radio. Ana Sinoro, mayong hapon Action Tita Wilma. Cory Vedaha, mayong hapon, watching from Clark, Pampanga. Yes, salamat man. Kaupod man sa aton siningapon si Vincent Chavez. Mayong hapon lang dira sa imo Tuto Vincent. From Macabebe, Pampanga, Antonio Beronio, salamat man. Miss Margie Haniva, salamat man. Kag-abaw, kadamo sa ila. Abi, hinay-hinayon ko lang na. Malumina mayong hapon, Miss We. No, mayong hapon. Sherilyn Oro Javier. Always monitor lang Tita We. Yes, Sir Alex Montesa. Yay. Good afternoon, ka-action with Tita Wilma watching live from Barangay Matabaang. Alan Kate Arcala Isconde. Mayong hapon, Tita Wilma, keep safe. Yes, Sir Alex, thank you, Gid. Kindly greet sa ilan ni Ma'am Star Mayo with Doc Mike Mayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Chinky Rialagdon, kaupod man sa puwersa sa ARB community. Madamo, gid na salamat. Yes, best wishes ka, no? Okay. Bibaw Kolani, mayong hapon. Mayong hapon man sa imo. Hindi ko na may... Sir Martin Aliling, good afternoon po. Afternoon lang sa ilan ni Mrs. Alvarez ng Ramelo Village, Barangay Tangob, kay sa pamilya Rifuela de Lagdon sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat, Gid. Yes, Sir Alex, thank you. Julie Militado Patrimonio. Good afternoon, Tito West. Stay blessed. Thank you, man.
You got this. Mary Ann Fernandez, watching from Himamaylan. Sa mga taga Himamaylan naton nga mga palangga, dera nga mga tagpalamati, mayong hapon lang. Okay, si Sir. Cory Vidaha, yes. Drama. Danny Siot, PM tawi plug liog number ko nga i-plug kong number mo ha 0931 764 4275 nga i-plug kong imo number what for Lucy Boras Villarosa mayong hapon Action Wilma. Okay, in the virtual pinda Action Tito good PM kapamati kami diri gihapon sa program mo. This is my life. Ari si Thelma Iguico, Nanay Thelma mayong hapon, kay Lydia, kay Jennifer, kay Bibing, kay Endring, kag Sally Hinulan Perunilla. Salamat gid sa inyo. Paamo ko na bala, na? Stay safe and healthy, Tita We, and may God bless you always. Likewise, salamat gid sa inyo dera. Hello everyone, sorry for posting here without your consent. I have just been credited, so I decided to share it with your friends. No, siguro, sabto niya ba? No. Esther Madchi, no? Post na sa sang iya naman nga, mga platform, but I don't know kung ano ning iya nga katuyuan. Pero ang ako lang mahambal sa inyo, hindi ka mo magpasagasaga, ha? Analisa Sabalo, Luyas, mayong hapon, tita watching from Hinubaan. Sa mga taga-Hinubaan, dira, kamusta kamo dira? Okay? Okay. Relax lang kamo dira. Mabalik naman karon si Tita Wilma, ha? Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig,
Damo pa ni Magdinapo, subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Desisyon 2022. Ito po, 41 na gamay lang din yung informasyon para sa inyo, para sa atong FYI. Ini na si Platan ko kaina nga ang Forbes magazine nagpagwa sang pinakamanggaranon iya nga pamilya. Ina yearly, di man na nila ginahimo, di ba to, no? Pinakamanggaranon nga pamilya sa bilog nga Pilipinas. Pinakamanggaran. Pinagapabilin sa gihapon nga pinakamanggaran iya sa Pilipinas ang pamilya C. Magsiling C, balanta na na dayon, da? Amo ng mga tag-iya sang SM, di ba? Bisan pa nga down subong ang mga negosyo tungod sa pandemic at nabatsagan man na nila pero sa gihapon suno sa Forbes magazine ang manggad sang mag-ululutod nga mga C nagalabot ya sa 16.6 billion US dollars o kon 830 billion pesos. Nagasunod naman, nagapangaduha si Manny Villar na si Manny Villar Nati kabaluman kita nag-umpisa ni sila sa construction kay real estate sa Las Piñas nga ginapamunuan niya sa tupak sa pamilya sa iya asawa nga si Cynthia Aguilar Villar. Kaya ila sinimanggad subong pinatawa 6.7 billion US dollars sa kalayo, no? 6.7 billion US dollars or may 335 billion pesos ang manggad ni Manny Villar nga nakalabot ng ila siniya nga negosyo sa tubig, internet, bangko, transportation, may mga convenience stores pa. Nagapangatlo si Ricky Razon, ikaapat naman si Lance Gokongwi, ikaapat na mga Gokongwi. Ayon iya sini mga utod, ilamang gad 4 billion US dollars, 200 billion pesos, di ba? Ikalima mga Zubel, especially si Jaime Zubel de Ayala, 3.3 billion US dollars upon 165 billion pesos. Ikaanom si Dennis Anthony Oy kag Maria Grace Oy sang Converge ICT Solutions. Ikapito si Tony Tan Sakyong sang Jollibee. Ikawalo si Andrew Tan sang Mega World kag Emperador. Ikasyam si Ramon Ang sang San Miguel Corporation. Ikanapulo pamilya T. Mag-utod nga T na tag-iya sa Metro Bank kag Federal Land. Ika-11, si Artuno Cuisano sa pamilya nila ang nag-iabla sang Mond Nissen na nag-expectata ka sa Lusyutan ay ragi hapon pero na ika-12 sa Lusyutan 1.9 billion US dollars iya sinimanggad. So inang mga nagapanguna nga mga manggaran sa Pilipinas amuna sila. Sige may lang ng information pero at least may ibalot itong sinugin man sila. Okay, alas 2:44 Action Radio Philippine Standard Time. Mati naman ta sa atong tayo sa Kazol Design para sa itong horoscope karon nga adlaw. Para karon nga adlaw Biyernes 7 Nobyembre 10 tuig 2021 sa aton countdown, pinanalang tawi, 106 days before Christmas Day, December 25, and 113 days before New Year's Day. Hala.
January 1, 2022 ay ho. Kadto na tayo sa horoscope of Virgo. Ang mga Virgo, Agosto 23 to September 23. Virgo, suno sa imo horoscope, ang imo pag-share sa iban, sa imo mga resources, makabulig pagid sa pagpasanyog sa imo kabuhi, pag-uswag sa imo kabuhi. May ara ikaw ikasarang nga imo ma-discover, madiskubrihan mo kung anong ina na abilidad. Kag manginbintaha ina para sa imo para mas pagid nga mag-aayo ang imo source of income sa imo pagid trabaho. Maswerte mo nga mga numero 8, 35, 11, 28. Cobalt blue is your lucky color. Mga Libra, ang mga Libra na daw Setyembre 24 to Oktubre 23. Libra damo bala ang mga advice sa imo karon nga adlaw. Kaya nga kinahanglan nila ang direksyon sa ila kabuhi. Mayo ka diguro sa mong kinalibraan niyo. Pero kinahanglan himuon mo lang ang dapat mo himuon. Mga masuwati mo naman yung mga numero just si 8, 25, 46, 27. Crimson red is your lucky color. Katuan natin ng mga Scorpio. Yes, Scorpio, Oktubre 24 to Nobyembre 22. Aries, Scorpio. Sunod sa iyong horoscope. Sunda ang desisyon mo. Ipaambit mo kung ano ang may ara sa inyo. Hindi ka magdinalo. Yan. Ari pagid. Magpakabakod ka, kagdugangan mo, pasangkaron mo ang imo ighalangop. Mga maswerte mga numero Scorpio, 7, 45, 36, kag 12. Mocha brown is your lucky color. Yes, mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius na taon, Nobyembre 23 to Disyembre 21. Bisan kadamo na sa mga bagay nga ara sa imo, pamatsyag mo karon nga adlaw, may kulang pa. No? Kung ano man ang mga nabatsyagan mo nga ina, abi pa batuoy ina. Hinanglan, makontento ka sa kung ano ang ara lang, ha? Okay, maswerte mo nga mga numero, Justice is 28, 14, kag 38. Tangerine is your lucky color. Yes, Capricorn. Ang mga Capricorn naman na tao, Disyembre 22, Octubre, Enero, Justin 9. Capricorn, sino sa imo horoscope, hindi pagpabaing lawas mo at ipa na ina. Mangin honest ka man sa trabaho mo. Kag, kung may ginabulbat siya sa lawas mo, hindi pagpatumbayain. Pakonsulta ikaw. Especially ang kidney mo, hindi pagpabayin. Maswerte mo naman yung mga numero si Ace, 15, 25, kag 9. Sapphire blue is your lucky color. Ang mga Aquarius naman, Aquarius, Enero 20, to Febrero 18. May kontrata ka nga pagkapirmahan ka rin na adlaw. Inaiyas sa may ara, pero kung no worries. Umpisa pa lang ina sang pagbawi sang kapalaran sa imo. Buti yung pagbawi sa dumasiling bala ang mga masakit, masalimuot mga inagyan, subong ang kapalaran magbalo sa imo. Sabay pa nga, mga kaayuhan naman. Pero hindi mo pagkalipatan, Aquarius, magpasalamat din ikaw. Mas swerte mo nga mga numero, Justice Ace 35, kag 46. Turmeric yellow is your lucky color. Una nga ba, hindi na sa pagbasa natin sa inyo mga zodiac sign para sa ito na horoscope. Relax lang si Tita We. Magabalik pa pagkatapos ng pilaman sa mga importante nga mga commercial. Ang kapiko? Okay. Mayong hapon. Ara si Toto Eddie Laos, mayong hapon lang da. Na? O pwede naman si nanay mo. Yes, si Nanay Isabel Gamonitor sa Victoria City. Okay. Dulce Hardillo Pakalinga. Hello, Tita We. Good day. We're watching in Central Hawaiian. Central Hawaiian, Central Hawaiian is in Silay City. Yes. God bless man sa imo, Dulce. Yes, Mel Lily Oligo, bo happy. Si Mileli. Ada naman ang hangin kagang ulan. Tawe, good noon, live sa Bunny Cafe, Tangob.
Maliliuligo watching. Yes, salamat kay sa mga kaupdanan mo mandira. Maayong hapon. Nan. At tiara, gid sila sa dason. Ako naman ang mapadala story. Siling ni Annalisa Sabaluluya Sabalo or Sabaluluya. Pa-shout out Tita Wilma sa akon mga kids. Namely Jaira, Vitra Bless, Daniel, Jan Dave Luyas, and also to my beloved husband,
horoscope pagi man sa itong tag sa zodiac sign. Di natatawi, Pisces na kita. Ang mga Pisces na tao, Pebrero 19 to Marso 20, Pisces, kumpleto na ang kumpleto na ang pagpabakuna mo. Vaccinated ka na gali, Pisces. Gani excited ka na nga magwa-guwa kang magbiyahe-biyahe. Pero, sunod sa imong horoscope, pinakamayong himon, ipaiway mo ginanay. Mga maswati mo nga mga numero 35, 18, 47, card 22. 22, ha? Crimson red is your lucky color. Okay, tawe, ano pag yan? Aries. Ang mga Aries, Marso 21 tugtog Abril 19. Aries, damo ka friend nga interesado sa ginumpisahan mo nga project or negosyo, padayon na lang na. Kay ina, makahatag sa imo dugang income. Kag, abi mo makabulig ka pa sa iban. Pagsuwati mo naman nga mga numero Aries, 38, 7, 15, 27. Lavender is your lucky color. Ang mga Taurus naman, yes, ang mga Taurus na tao, Abril 20 to Mayo 20. About Taurus, sa imong horoscope, padayon na inang ginhimo nga mo nga pagpaambit ng imo talento sa iban. Kay ang mabinuligon, kag ang nagabinuligay, amo ina ang rason na sa diin may oportunidad nga mag-abot sa imo or sa inyo para maangkon yung inyo ginahandom. Mga maswati ninyo ng mga numero Taurus, 8, 26, Justice Ace, card 35. Grass green is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman na tao, Mayo 21 tugtog Hunyo 21. Nami ang ginhimo mo. Malipayon ikaw sa imo paggabay sa imo isig kapareho. Bagay nga makahatag man sang kalipay sa ila. Gemini, hambal sang imo horoscope, sang imo zodiac sign, halungan mo man ang imo ikaayong lawas. Mga maswerte mo mga numero 22, 35, Justice Ace, card 10. 13, white is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer na tao Hunyo 22, tugtog Hulyo 22, ang nabaton mo, shared benefits ang nabaton mo, kag mabaton mo. Increasing chance na magabalikay ka mo sa imo anay na karelasyon. Sa mga single, pero sa mga may commitment na, never mind. Mga maswerte mo, ninyo, nga mga numero Cancer, 22, 47, 38, kag 12. Lilac violet is your lucky color. Kaya tapusan niya zodiac sign, Leo. Ang mga Leo naman, natawo Hulyo 23 tugtog Agosto 22. Abi anara ng kaugalingon mo, Leo, na magsunod ka sa mga health protocols, na daw kabigon mo na bala nga amo na gini ka nang lang dapat adlaw-adlaw magmask ikaw kag mag-shield ikaw para safe ka. Hindi ka magpasaway. Halungi ang imo ikaayong lawas, Leo. Kag isa pa gid suno sa imo horoscope, untati na ang makahulubog na ilimno na untati na ang alak. Oo, ay hindi bala magpasaway anay, no? Leo, mga maswerte ninyo nga mga numero or inyo numero, 42, Justice Ace, 30, kag 10. Dusty pink is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time kay ato nalabatian ang atong mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw Biyernes, September 10, 2021. Ang aton ay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water,
which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, padayon kita sa pagpangamuyo ang ato nanay Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang aming mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi, kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kagbulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Madamogin niya salamat. Amen. Yes, salamat gid sa inyo mapanggan naton nga mga tagpalmati sa pagupod sang aton pagpangamuyo adlaw-adlaw wala untat nga pagpangamuyo kag pagdangop sa iya nga tamdo niya ang atong sinigi na pangamuyo. Siyempre, Tita Wilma, di ba? Natungod iya sa pandemic nga atong ginapangatubang. Yes, kaya ang aton Mount 3 o'clock prayer. Pero antes si Tita Wilma magpaalam, ay ang aton mga winners bala sa pasada pa Premyo Panalo 2021 sang ARB, sang Action Radio Bacolod. Mga sir, ang inyo mga, actually mga drivers ninyo, no, sa nagkalain-lain nga mga salakyan,
ha, ang inyo sini nga mga premyo diri. Si Ricardo Sagara, basang home site, kuhaan ang inyo premyo. Isa ini siya kay jeepney driver. Again, Ricardo Sagara. Bernardo Tahan, no, sang Purok Kaingin, Barangay Singkang Airport. Sang Milrose Taxi. Sa kay Roland Boyo, winner ni siya na itong sa September 6, no? Roland Boyo, sang Burgos Extension, Bacolod City, jeepney driver man. Kag sang September 7 si Freddy Garingalo, no? Sang Barangay Estefania, isa man ka driver sa di pasayang sa Salakyan. September 8, si Jonathan Artus, no? Sang Barangay 19, Bacolod City. Di pasayang sa Salakyan man ang iya siniginadala. Kag yes, kahapon natin nga winner si Rafael Calera, sang Purok Mahimayaon, Barangay Batang, isa ka tricycle driver. Kag kay Antonio Flores ng Gonzaga Village, Bacolod City, isa ka e-taxi driver. Ang inyo mga premyo, pangwaan ninyo kay makabulig pa ina, bisan paano. Diba? Okay, si una sang pagpaalam ni Tito Wilma, pero nga ito na Bible verse of the day nga mabilin sa inyong halin sa Romans chapter 2 verse 6. God will repay its person according to what they have done. Salamat, Ken. So, buwasan naman of danay kita, standby sa matahong nga drama, mensahe ng paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!